Mayong hapon, yaring nagapangunang nga balita. PNP Chief Guillermo Lorenzo Elizer nagbisita sa syudad sang Iloilo. Kag COVID-19 Trail Forum ginpatigayon sang Philippine Pediatric Society Western Visayas Chapter kaupad ang COVID-19 team. Nagbisita sa syudad sang Iloilo si PNP Chief General Guillermo Lorenzo Elizer bilang kabahin sang iya command visit sa pila ka mga lugar sa pungsod. Siya ang ginabi-abi nanday Mayor Jerry Treñas kag Vice Mayor Jeffrey Ganzon sa pagabot sa Iloilo City Hall. Ginpasalamatan ni Elizer ang suporta sang lokal nga panguluhan sa mga kapulisan sa syudad. Bilang kabaylo diri, ginpayag ni Elizer nga magadugang ini sa mga pulis sa Iloilo City agud mapasiguro nga malinong kag matawhay ang syudad. Nagpatigayon sa COVID-19 Trail Virtual Forum ang Philippine Pediatric Society Western Visayas Chapter kaupod ang COVID-19 team kag lokal nga panguluhan. Gintalakay sang grupo ang mga pamaagi agud masolusyonan ang problema nga dala sang COVID-19 virus sa syudad sang Iloilo. Ini nga programa ay gapatuman sa 180 ka mga barangay sa syudad. Nagapatiman ang grupo nga pinaagi sini, maathagan kag matudloan sang eksakto nga impormasyon ng publiko tuhoy sa pagproteher sang kaugalingon batok COVID-19 kag importansya sang COVID-19 vaccine. Ang dugang nga detalye bantayan karon alas 6 sa gabi sa Level Up Patrol. Ako si Divine Singh.